Sa Good Vibes, nagbukas na ang panaad sa Negros Festival. Ano ba na mga kalingawan diri? Yaring report ni Romeo Subaldo. Pwede mo na liwat malagaw ang Negros Occidental sa pila lang ka oras o kon minutos nga libutay nga wala nagausik sang krudo o kon gasolina. Daw ara ka sa beach bangod sa puti nga mga pebbles sa pavilion sang Toboso kag agaw atensyon ang isda nga shape sang display booth. Replika naman sang Cueva kag Monkey Sanctuary ang pavilion sa Calatrava kung sa diin gina-display man ang ilang mga furniture nga produkto sa Banwa. Nagkalain man nga mga furniture ang gina-display sa gwa sang pavilion sang Escalante City. Mala rest house naman ang booth sang DSB kag sa gwa sini may mga bloke sang kada barangay kung sa diin pwede makapamakal sang utanon kag mga prutas nga ilang mga produkto. Present naman ang mga colorful nga mga wall art nga sikat sa Sagay City sa gwa mismo sang ilang nga pavilion. Bida naman ang Manang Pula Festival sa pavilion sang Banwa sang Manapla. Kung food trip ang luyag mo, pwede ka diri sa pavilion sang Ibi Magalona kung sa diin sarang matilawan ang nagkalain-lain nga mga seafood, ilabi na ang popular nga blue crab. Kag, Mini Bacolod City Government Center naman ang tema sang pavilion sa Bacolod kung sa diin sarang makapamakal ang mga turista sa mga pasalubong nga gikan sa syudad. Pila lamang ini sa mga pavilion nga nagbukas na kainasang aga. Ginbuksan man ang trade fair, food alley, Provincial Animal Park and Hospital Livelihood Skills Training, kag bamboo fair. Ang ginakahidlawan sa tanan nga mga kiosko ang balik naman kag sa siningation. Yara na sila nahamtang sa sementado nga parking space ang panaad. Kung magpapanaad, magbalon sang extra nga pasensya kay halos tanan nauhaw sa paglibot sa Panaad Park. Ganit nagagutok ang mga salakyan sa pagsulod sa park sa area sa Barangay Alihis. May mga parkingan sa sulod pero limitado lang. Kag kun udto kag kun hapon, magbalon sa tubig kay mainit ang weather kay summer. Karon sa gabi, magatukar ang banda nga December Avenue bilang embokada sang opening ceremony.